Mayong hapon naman sa itong sa mga pinalangga ng mga tagpalamati. Welcome sa Biyernes ng edisyon sa This Is My Life. Again, thank God it's Friday, Oktubre 21 na tuig 2022. Kamusta lang? Ang inyo paniyaga, kag kamusta man kamodera sa inyo tag sa kanahamtangan? Siyempre, inyo man kubus nga lagad si Tita Wilma kaupo ninyo tub-tub taknala stress sa paglingaw sa inyo pagi sa programa This Is My Life. Ara lang kamo dira sa inyo mga lilisuan sa mga Radio 684 kag sa mga nagaupod man paagi sa Facebook page ang Action Radio Bacolod sa iton sa ni FB Live. Pwede lang paki-like ka paki-share no sa nga programa. Hindi lang ang programa of course nga This Is My Life, pati man nga tondera mga public affairs program. Mga matahom naton nga mga drama nga inyo mabatian sa inyo mga radyo kag inyo man mapamatian sa aton Facebook page, drama halin sa agay tubtub maghapon, kag nga mga nagakatabo sa aton palibot. Mga updates sa nagakatabo sa karon sa palibot sa Dakbanwas ng Bacolod may angot sa Mascara Festival, kag syempre sa probinsya sang Negros Occidental, kag sa Bugusman nga Western Visayas. Sa mga kaiping namon nga mga kaprobinsyahanan, syempre ari kami sa Negros Occidental, kumusta lang dira sa Negros Oriental, sa central nga bahin sang Negros, kag sapat man ka mga probinsya dira sa Isla Sang Panay kag Guimaras. Sa malabutan man sa ngaton pagpangalagad sa kahanginan dira sa bahin sa nga Masbate. O kamusta na kamo dira? Kamusta ang dalagan sa panahon dira sa inyo? Although nga amon mabasahan kung anuman ang dalagan sa inyo panahon dira, pero kumustahon kamo ni Tita Wilma on air. Kung ba si Haring Adlaw nagasilak dira sa inyong lugar o kung magulugal umon o kung nagatulo-tulo ang ulan. Dira sa malabutan man naton sa bahin sa Palawan kag Romblon. Yes, Tita Wilma. Sa mga nagaplano naman nga magtabok diri iya sa Bacolod para sa pag-upod man sa selebrasyon sang Mascara Festival. Kinahanglan amat-amat na gani kung magdawat kay Friday subong, di ba? Yes, maka-enjoy ka mo karon sa gabi sa Dalan Lacson, sa Bacolod City Public Plaza sa New Government Center. Maka-enjoy ka mo. Lakat-lakat kag damo pag hindi ka mo magutuman. Hindi ka mo magutuman basta may unod lang ang inyo bulsa kay bisan din ka mo maliso may kalanan. Enjoy lang, wala lang halitay, pero kinahanglan may proteksyon kamo tungod sa ginapangatubang may naton, siling okay na, pero proteksyon gihapon. Ang aton sa ni face mask na para sa COVID-19 since nga nagsulod ng bago yung variant, di ba la, kinahanglan lang gid. Proteksyon, kalo, hindi gani jacket, inyo jacket nga may hood in case gin man nga magtalithi kung mag-ulan. Atong mga reminders lang na sa inyo mga palangga naton nga mga tagpalamati nga gusto man mag-enjoy na sa selebrasyon sa Mascara Festival diri sa Dakbanwas ng Bacolod. Di kami ma-enjoy man karon. Ma-enjoy man kami tungod nga ti happy gid kami. Salamat gid sa amon station manager, di ba la? Nga tagaan man kami kay gayunan nga maka-enjoy kami tanan gwa iya na karon iya sa gabi. Hindi man sila nga kami mapasundayag kundi malingaw-lingaw man sa palibot, di ba la? Gani ka modera kinanglan lingaw-lingaw man. At least ma-appreciate makakomentar kita kung ano nagakatabo sa aton palibot, di ba la? Ay oo, kay damo sa mga nagreklamo sa karon tungod sang matugnaw nga panahon. Matugnaw nga panahon ina tungod man sang pagbag-o, di ba la, from halin sa habagat pakadto sa amihan, kag magluwas sinati may bagyo pa kun aton iya tan-awon ang dalagan sang aton sini panahon. Ay oo, di na to siya. But anyway, okay lang na siya. Kadtuan nato na ang habagat, ang amihan. Kay tiga formal na naging deklarar iya, na sang pag-asa, sunod sa pag-asa, timprano pa nag-umpisa ang panahon sang amihan, o kung among ginatawag nato nga northeast monsoon. Diri sa aton sa may
Pilipinas. Yes. Kag saligan naton suno man sa aton Weather Bureau ang matugnaw nga panahon samtang nagahilapit ang Pasko. Kag sino pagit sa pag-asa sa nakaligad nga mga inadlaw nabatyagan na ang northeasterly winds. Northeasterly winds sa bahinsing Northern Luzon bangod sa high pressure system sa Siberia. Nga amoy nang rason kung nga makabatyag kita sang katugnaw. Di ba la? Kag nabatyagan man nabatyagan naman sa amin na sidlangan nga bahin sang Luzon ang pagnubo sang temperatura. Diba sa magnubo na ganing temperature, makabatsyag na kita sang katugnaw sang aton sini panahon. Hindi bala? Kag hambal pagid sang ahensya, bangod naman sa La Nina, posible makaangkon sang pagbabaha, kag landslides tungod sang ulan sa karon, tungod man sining panahon sang amihan, magluwas pagid nga may bagyo. Di bala? Teka san ulang ginanunsyo niya sang pag-asa ang pagtakop na sang panahon sang habagat, ang northwest monsoon, no? Titinalikdan nga tuig, October 25 to yamo suno sa aton Weather Bureau. October 25 sang mag-umpisa ang panahon sang amihan sa aton sinipungsod. Amoy na nga kadamo sang may ginaobo ginasipon ka ginatrangka so tungod sa pagbag-o sang dalagan sang aton sini panahon. Ay, oo lamang. Kinanglan lang, inom damo tubig. Ano pag Tita Wilmara naman siya, ang vitamin C. Nga kinanglan man naton sa itong lawas. Di ba la? Magluwasin ang natag naton nga informasyon may ara pagita karon nga ihatag sa inyo, sulat man nga atong pagabasahon kag igadulong sa inyo pud man ang inyo sini mga greetings, o pwede inyo mga greetings, inyo mga comments, suggestions, piece of advice sa itong letter sender gani ara lang atong text hotline 0963-757-0874, again 0963-757-0874. Kag sa mga naka-online, syempre ara dira iyang aton sa ni chat room. Pwede gid kamo dira makasend sa inyo mga messages kag sa inyo man mga greetings, right? Bantayan man naton tag sa ka zodiac sign para man sa aton sa ni tag sa iya ka horoscope para man karon nga adlaw. Pero ano naman nga informasyon ang aton sini madulong para sa inyo iya sa sini nga hapon. Ano naman, Tita Wilma? Mamangkot lang ko, katilaw na kamo biring. Biring crumbs ba? Bapa mo kay na. Di ba? Crumbs ba lahaw? Inang ginabiring ka mo sa mga, mostly sa mga players, sa mga swimmers, pero kita yung nga mga ordinaryo lang gid nga civilian or ordinaryo nga pumuluyo. Ka-experiensya sa mga babae nga nagabusong, di ba la? Ang ginasiling nga biring o kon ang pag-cramps na sa aton muscle, ang gulpi bala nga pagpalanig, no? Sang aton muscle sa aton sinibugos iya nga lawas. Ti sa masami, siling tungod sa kakapoy sang imo mga musculo, sang imo sini mga muscles. Isa na ina sang rason kung nga naga-experience ikaw sang biring. Especially kung nagakatulog ka, nagulpi ka liso, di ba? Dehydration o kung muscle strain. Kung kaisa na nagakaipit ang nerve sa imo balikawang or sa imo hawak. Kung inabala permi ka nagakaunay sa isa ka pwesto sang madugay, ang imo posisyon amo lang labi na kung nagakatulog ka, takilid ka lang at takilid, ang half sang lawas mo nagatakilid, pero ang balikawang mo iya pa idalom, nagahayang, di ba la? Abi ninyo mga palangga na ito nga mga tagpalamati, kung ikaw kulang sang mineral sa imo lawas, kag pagnubo, pagyed sang imo potassium, calcium, kag magnesium, may posibilidad nga maka-experiensya ikaw sang pagbiring or cramps. Kita mo ba, gulang si Tita Wilma naghambal. Ara na, nag-ulan da yun. Ay, nano man ang kalangitan man. Well, anyway, ang mga tao ni nga permi ginabiring, masami, inang mga may edad-edad na da, papaamo ka na, inang may edad-edad na da, syempre ina kon kulang kapag isang tubig nga ginainom, ang mga babae nga nagabusong, kag ang aton iya mga kauturan nga may
mga diabetes. Mamangkot lang ko sa mga diabetic kung ka-experience ka mo sa pagbiring. Kag ang may thyroid, no, na problema diri sa tutunlan. Okay? Let's say for example, atakihon ikaw na anong first aid nga pwede naton himuon para dira? O, una-una, i-stretch gid. Sama-sami ako personally na-experience ko nga biring sa tiil. Kapin pa kong tugnaw-tugnaw. Abaw. Amo na kung kisa maginanglan mamidjas ka malaba. Laba pa imo sini laba kung di pajama o basta something nga laba nga makatabon sa batiis mo. Di ba la? Tikon biringon ka kinanglan i-stretch mo siya. No mo nanging nahimo nila i-stretch pagkatapos uyatan ang mga tudlo sa tiil pabalik. Di ba la? I-stretch ina siya, then i-massage. Nan. Isa ina sang mga mahimo naton mabulig sa mga biring. Ano pag no? I-stretch lang ang parts ng muscle nga nagbiring o kung nagpaliniga, kag kinahanglan hinay-hinay, amat-amat nga pag-massage para nga inang nagpalanig nga ina. Maka-relax siya. Tita Wilma. Di ba? Para maka-relax siya. Magluwas pagid sina na butungon, ang mutong hambal ko kagina, butungon ang tiil straight, no? Straight lang gid. Na batiis mo man or sa bilog mo man nga tiil halin sa paa pagkadto sa batiis, diretso lang gid, no? Idiretso mo lang na siya, dalang imo sinihita. Kung hindi ka makatindog, kinanglan pungko lang sa salog, no? Pungko ka lang sa salog, kag i-stretch mo ang imo nga batiis or tiil halin sa paa pagkadto sa imo batiis. Basta yung kundi nang affected nimo nga tiil nga nagbatsyag sina ini. Kung may upod ka, pabulig ka. Pwede lang nga nagapungko ka, pwede man nga nagahigda ka. Nan. Pagkatapos, i-applyan mo hot or cold compress na. Gamit ka gidya sang hot compress, mas nami na para mabuhin-buhinan or mapahagan-hagan ang kasakit sang pagbatsyag mo sang pagbiring. Ay, puwerte. Kisa ganyan daw, pala nuluman panulok mo. Pero may dugang pagkikita dira iya nga informasyon, paano ta na malikawan man, paano malikawan kung ikaw ginabiring man, Tita Wilma man, likawan mo man nga makulangan kasang fluid sa lawas mo. Kinanglan may enough supply of fluids ikaw sa imo lawas, kinanglan hydrated ka, but siling ganon balahaw na may nagakaigo ikaw nga tubig sa lawas mo. Amo nang siling naton kung pwede pa lang, amat-amat the whole day, makakonsume kita 8 to 10 glasses of water. Ang kadamuon sa pag-inom sang tubig, depende man na sa imo trabaho o ginahimo. Depende sa panahon, kag depende man sa pag-edad. Kag para malikawan ina, i-stretch mo man permi ang imo mga muscle. Pwede mo ma-stretch antes, antes o kung pagkatapos mo siya, antes mo magamit ang anuman nga parte sang imo sini muscle o kung imo man mga kaunuran. Kung bisan sa kamot adulduman ko ang butkon ko gali kaagi ni gali nga daw nga nagbiring man no dahil sa may butkon ayon ay perti man katuyom-tuyom ay na tuod-tuod puwarti man katuyom-tuyom kag kasakit amo ni nga kinahanglan likawan ginaton kinahanglan may enough supply kita nga tubig sa itong lawas kag stretching man na himuoy naton kinahanglan may stretching man gamay lang niya hindi nga siling sundon tagi ng stretching sang mga naga-bodybuilding, kundi inang stretching nga normal lang, especially kung ikaw nagaedad na. Nga kinahanglan, may mobility ang aton sini mga kaunuran, ang aton mga muscles sa aton butkon, sa aton abaga, pagkadto sa aton hawak, sa aton paakag batiis para malikawan na iton nga biringon ikaw na kung may mabatyagan mo gani nga
biringon ka sa tiunsang kagabihon, ikaw bala, let's say for example, kung sa gabi kaya ginabiring, mas nami before ka magtulog, antes ka maghigda, mas stretch ka anay na. Stretch mo anay imubot kon kadali lang, ang imo man mga batiis, pwedeng imo mga batiis samtang naghigda ka, stretch mo para nga may mobility ang imo sini nga mga maskulo na. Kay may posibilidad nami tulog mo para nga hindi ka pagbiringon the whole night, hindi ka magsyagit nga agay tabang tabuligin yung kuwan. Di ba la? Yes, okay. So at least bisan paano may idea kita kung anong dapat na ito nimuon para hindi ikaw atakihon sang biring or cramps sa imo sinilawas. Impontulis dos, Action Radio Philippine Standard Time. Ano may namangkot na kung titaw, hindi ba lang may bagyo? Ay ho, si Ubet. No, hindi ba si Ubet? Actually, si Ubet, bis ka na naguyang-huyang na, pero may mga lugar pa sa gihapon, ngayon pa idalong sa iya sa signal number 1. Karon, ini nga hapon, tubtubwas iya sa kaagahon, ti medyo may ara siya pag mabasko nga pagbubo sang ulan didto sa bahin sang Batanes, Babuyan Islands, northern portion sang Ilocos Norte, Apayao kag mainland sang Cagayan. Pero suno man sa pag-asa sa nakuha naton nga gamay nga informasyon, may posibilidad si Ubet nga matabok siya or magpalapit siya sa Batanes kag Babuyan Islands sa ini nga hapon o kung karon man sa gabi. Pero pasalamat kita sa mga magalagaw para sa mascara. Tayo tungod sa pag-asa, may posibilidad nga magagwa sa Philippine Area of Responsibility naton si Udet buwas sa aga o kun sa hapon. Okay, alas 2:01 na Action Radio Philippine Standard Time. At na Dr. Pinoy Squalene Capsule, epektibo masaligan para gid sa aton sanitanan. Tandaan niyo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na I would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang dana eh. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila wala sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary lang na. For
Bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapasisipar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung umanakit. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugin na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Okay, sa mga naka-online naman daraon. Hi and hello. Wow, ada gid si Rina Anduhar. Hello, Rina. Bag-o ko lang ni nataluphangdan nga account na. Hello, Rina Anduhar. Good afternoon. Madamo gid nga salamat. Ara man si Ma'am Ana Sinoro. Hello, Ma'am Ana. Kamusta lang da? Na? Christine Minyas Villalobos. Tito we, mayong hapon. Mayong hapon man sa tanan nga taga Barangay Pandanon DSB. Kag sa tanan nga members ng ARB Energy Fans Club. Thank you, good Miss Christine. Melvin Solidarios Abdo. Sakto na. Good PM, Tito Will. Mag-greet ko lang ang akong anak, si Christy Love Solidarius Abdo. Happy birthday. Greetings from Mama o Barangay Malingin, Bagao City. Thanks. Kung hindi ko magsalangal, Christy Love, alin gina kay Tita Christy mo, anay na, sa Love Radio, na isa sa mga idol man ni Tito Wilma, si Christy Love. Ana Sinoro, yes, mayong hapon lang. Miss Jane Candido Heldore, mayong hapon sa imo. Dira man kay Nanay Pert, no? Nanay Pert sa mother dear mo na kinahanglan gid. Patamyaw to Wilma si Dennis Tabianosa, ang amon barbero sa La Carlota mayong hapon. Suki giniya guro ni Ma'am Ana si Sir Dennis Tabianosa. Kag suki man sang Action Radio, no? Hello, Ma'am Virgil Pinda. Aga-monitor lang gihapon kami diri bisan maulano ng panahon. Ari si Day Thelma Iguico. Lydia si Bibing si Jennifer kag Mercedes Lambert sa may Buena Park. Kag keep safe always lang. More power and God bless you and your family, Tita We. Ma'am, thanks for the love and thanks for the prayer. Hello, Indati Kim Eriman. Mayong hapon man. Pahuway sa puno, kahoy, diri. Gapamati sa imo programa. Tamyaw ko Elsa Mando, Duday. Cap Michael Bermudez kag sa iya mga kagawa diri sa may Barangay Abuanan. Okay, salamat gidali ni na kay Carmencho Shason Biboso. Sang gabusong ko permigid sa likod sang paa ko. A bit silang gid. Vitamin silang gid. Yes, Ma'am Aina, salamat. Nakarelate siya. Hello, Sir Meleli Uligo. Mayong hapon sa imo. Paamo ka na. For sure, ara man na siya gihapon dira sa may DNB. Dira sa may sa may MH Del Pilar. Paamo ka na. Sa may Ibi Magalona. Sa Sarabia ba? Na? Thank you, good Sir Meleli. Josie Lynn, good afternoon. Salamat. Tawil matamyaw ko lang bata ko sa Beirut, Lebanon, nga naga-monitor subong. Maricon Castillo, kag Gloria Moreno, Wilson Castillo Jr., kag sa Tagabanga, Tutong Uno, Barangay Felisa. Salamat, Tita We. Angela Gayundato Castillo, salamat, gid. Barky Tribe, salamat karon na naman, dugay-dugay. Balikan ta ka mo. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol. Ang To Wilmaman, 65 days more to go. It's Christmas Day. Kadasig lang. Kada sunsiman na ma-end na ang isa kasi mana pa pagkalunes pa na pagtapos ang Oktobre, hamakan mo yan na All Saints and All Souls Day. Malawig-lawig ina nga weekend para man sa iton sa mga palangga nga mga tagpalmati na ay lipat naman ko, pasensya. Okay. Okay. Alas 2:12 in Action Radio Philippine Standard Time. Ana Sinoro again kay Melvin Solidarios Abdos. Wow, Corazon Alila Palma. Missed you too. Thank you, Gid Cor. Kamusta lang kamo dira sa may Punte Taytay? Dali lang kapasiplatan kung aton sa ni text hotline. Mayong hapon tawi, panyagata, ginatan nga utan. Tatay Tony, ginatan nga utan naman na imusudan. Ano ginpares mo sa ginatan nga utan? Monitor lang kami Action Radio Lucy, Uduhan sa Central Maaw, Bago City, 4972, maayong hapon sa inyo, dara. Tawe, tamyaw ko lang si Helen Malba, kinagapamati gid siya adlaw-adlaw sa imo programa kada gid na hapon. Yolanda Pasamante sa Bagao City, salamat gid. Halong kaman and God bless you too. Galagaw ni Guru si Ma'am Ana Pasamante ay, ha? Ay nga mga anak ka mo, alas 2:13 na, relax lang ha. Sa iton anay sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubok, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta,
propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, magabasa kita sang aton sa niya sulat. Ngagin padala, taga Bacolod lang daw ang ihambal ni Tita Wilma. Kay Divine, na? Isa ka single mom. Ang kaundan sang iya mensahe nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon lang sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life kag sa tanan nga programa sang Action Radio Bacolod. Nagakalingaw man ako tita sa pagpamati sa mga programa kag mga matahom nga drama sang Action Radio Bacolod. Sa pagpamati ko man sa This Is My Life, tungod may problema ako, nadumduman ko nga mayugani masulat ako guro kay Tita Wilma kag mangayo sang advice. Ako gali si Divine, ihambalang palihog taga Bacolod. Ang sitwasyon, Tita Wilma, amo ini ay. Paamo ka na. Ang akong tatay, bag-ulang napatay. Kaghambal sang mga utod ko, ako na lang ang maasikaso sang death benefits nga makuha namon nga mag-ululutod. Pero tungod sa kabudlayan, Tita Wilma, tungod man sang pandemic, wala ko maklaim. Kag nagpresentar ang utod ko nga isa nga siya amo ang maasikaso. Bisan may nakuha kami, tama gid kagamay sa ginhatag sa akon, tungod hambal niya sa akon, ginbuhin niya kuno ang utang ko sa iya sang una. Damo ko kuno utang sa iya, Tita Wilma. Nakibot gid ako, tungod ang akon pagkabalo, voluntaryo niya nga bulig ang ginahatag niya sa akon, sang tion nga puwerte gid kapigado. Pero hindi gali, para sa iya, utang at tutanan. Kag sa gamay nga nabaton ko nga parte, naubos gid tutanan niya kuha, Tita Wilma. Wala yaman lang ko ginapanungdom nga may bata ko nga isa kabilog. Pero malayo sa iya amay, kay may asawa ang tatay sang akon bata nga isa kabilog. Talagsa lang siya nagabulig sa amon. Maayo man may ara, maayo man wala. Nadugangan pagid ang problema ko, Tita Wilma, tungod sang hitabo sa akon puluyan. Nag-away kami sang timbang ko, kay ginsakit ang bata ko. Special child pa naman. Gani sa gulpi kag kaakig ko, nabalikan ko siya. Nadapatan ko man siya sang akon kamot. Ginuyatan ko malang sang hugot ang iabot kon. Pero, naglagom. Resulta, ginpasakaan niya ako kaso. Sa tuod lang, Tita Wilma, dugay ko naman siya nga ginapahalin. Pero, hindi man siya maghalin. Subong daw hindi ko na maintindihan kung anong dapat ko himuon. Pwede tagaan mo ako sa nagakaigo ko nga buhaton? Hay, kabudlay magpangabuhi nga ikaw lang isa. Salamat, Gid. Divine sang Bacolod.
nga mga anak mo, na? Sa itong letter sender karon nga hapon kay Inday Divine, una-una sa tanan nagapasalamat si Tita Wilma sa imo man pagpakigbahin sang hitabo sa imo kabuhi nga para sa imo nangin problema. Kag para sa imo nangin mabugat or nagdugang bugat sa ginaangkon mo nga problema. May kaman kasila po utod pero why amo na hindi ta na mapaktan, may mga utod ginman nga amo sina na mga isipan, may ara nga nagabulig tungod utod, may ara man nga nagabulig tungod utod pero lista na kag tapos kuwag may makita sukot gidiya. Di ara kada na tuon, but anyway, okay lang na siya kung ako, okay lang na siya. Importante lang niya sa imo, Inday Divine, nga nagapadayon ka sa pagpangabuhi, nagapadayon ka sa pagpaninguha, sa pihak sang mga sirkumstansya, kag sa pihak sa mga pagtilaw nga nagabot sa imo man kabuhi. Padayon na lang ang imo ginahimo. Magpakabakod ka, magpakaisog ka, ilabi ng imo kaugalingon, kinanglan pabakuron mo gid ina. Tungod tanan, hindi lang amo sina ang imo ma-encounter. Samtang nagapadayon ikaw sa pagpangabuhi kag nagapaninguha para sa imo bata nga isa ka special child. Tandaan mo lang, kung nagaantos ikaw subong sa pagpangabuhi mo kag ginabudlayan ikaw para sa imo anak nga ina, may reward kagid sa palaabuton. Kag tandaan mo lang nga ang tanan nga bagay nga nagakatabo sa aton kabuhi, maagi lang na despite sa aton kabudlayan kag paghilibion. Maagi lang ina, magalipas lang ina. Gani, sigurado matapos man ang problema nga gina-experience mo sa karon, pero sa nahambal ang ending, hindi kagin magdula sang paglaom, hindi kagin magkalipat sa pagpangamuyo kag magpangayo sang bulig sa iya sa kahitaasan. Katuan nato ang sitwasyon sang kaso nga ina nga ginpasakaan ikaw. Sang imo sinitimbang na imo helper. Kung ako man siguro, mayutan ni ko normal nga bata. When was a special child, kabudlay. Budlay na siya nga daan i-adjust kung mga wala na ka-intiende sa behavior or kinaugali sa mga special child. Yes, ti kung nagabantay man lang siya kag ginaswelduhan, wala man siya matarong nga sakiton ang bata mo, di ba la? Ang sa imo sa pag-intiende ko, syempre ako nanay bisan ako siguro, bata ko amo sinang sitwasyon tapos ginabayaran taman ka padapatan mo na bala padapatan mo sang kamot mo nga pwede man lang mapaligad kag kung ano man ang ginhimo ulo istorya lang na bala intulin lang na bala sa mga special child di bala kag kinanglan ang imo pasensya wala sang katapusan hindi bala Inday Divine kag kitaya mga iloy kita lang na makahatag sa mga kabataan nga special para sa aton. Special sa Ginoo nga ginhatag sa aton. Pagtilaw man ina para sa aton. Normal lang ang imo reaksyon nga maakig ka sobra kag nahugak ko mong iya sinibut kon nga nag-agigid kag naglagob. Muna siling ko, bisan sino siguro makahimo sang hindi maayo kung makita niya nga ginamaltratar ang iya bata nga may special needs. Di ba la? Bisan kung hatag lang da reaction ang mga palangga naton nga mga tagpalamati kung sala ang ginhambal ni Tita Wilma. Kag ikaw man mismo Inday Divine nagambal do hindi gin man tama gid pero naghugot lang ang imo kamot. Di may ara iya nga jutay lang kapin pa kon sensitive ang panit. Gamay lang na iya nga bisan bunggo-bunggo gani galagob. What more kung imo nga hugton ang sa akig mo bala natural lang ina na pero Inday Divine ako nagapati matapos gini ang problema na tungod sa kaso nga ina kag malutsan mo ina ginpasakaan niya kasang kaso tungod sina may ara dira desisyon ang aton hukmanan gani hindi ikaw magkahadlok.
Hindi ka magkabalaka, hindi ka magkahadlok dira. Ipahamtang lang ang pensar mo kag ang imo balatyagon, updan mo man sang imo pagpangamuyo sang hugot sa mahal nga Dios. Ngang nagakaigo kag nagakabagay lang amo ang matabo. Kay makita man sang Ginoo kung ginatawag mo siya, nagapangamuyo ka sa iya, nakita iya ang imo struggle sa kabuhi mo. Hindi lahog-lahog. Ano bala kabudlay nga mangin isa ikaw ka single parent na nagatrabaho, nagapaninguha para nga mapadako mo inang bata mo, matagaan mo panahon, bisan mabudlay sa imo kaugalingon, nagkuha ikaw sang timbang para nga may maatipan, para nga makatrabaho ikaw, kag makalampuwas ka mo sa adlaw-adlaw nga tanan. Ang akon lang kitani manuktok ko sa balatyagon sang utod mo na nga tani matandog man ang iya balatyagon bilang tiya sang imo sa niya anak nga may special needs. Sa kagamay nga bagay kung sila nagrasyahan sang Ginoo sang maay nga pagpangabuhi, tani ang gin-share niya sa imo nga bungat sa iya, feeling mo bungat sa iya kabubuton, anong ginhimo ni ay ginsukot niya kay may nakita siya nga parte no sa mga benepisyo nga nakuha ninyo nga magululutod sa pagkadula sang kabuhi sang inyo amay kasakit man sina, pero ipa sa Dios ina tanan. Inday divine. Maalam ang Ginoo. Tuod, maalam ang Ginoo, wala sang may makatupong, wala sang may makalabaw sa iya kaalam kagahom. Tandaan naton, gintugaya lang taya. Gintugaya lang ang tawo kag ang kalibutan. Wala sang may makalabaw sang iya kaalam kagagamhanan. 24/7 nga ara siya nagatamod sa aton, kag 24/7 man nga nagahulat sang aton pagtawag sa iya, kag paghingyo naton sang iya basbas, sang iya sini blessing sa aton, sang iya sini paghatag guidance sa aton, kag paghatag sa aton tanan proteksyon batok sa tagsa kakalalatan nga nagaabot sa aton kabuhi. Padayon na lang imo pagpakabakhod na. Padayon na lang ina, hugot ka lang sang imo kusog kag inspirasyon sa special child mo nga ina. Kay hindi ka gid pagpaslawon sang Ginoo. Ay, day divine ang Ginoo ay nagakatulog. Waay siya nagakatulog. Tagaan ikaw kusog, dugang, kag dugang pagin nga pamaagi kung paanom ninyo nga duha sang imo anak malampuwasan ang tanan. Pangamuyo, gid hugot-hugot bala. Kabalo ka na ako anong ginatawag naton nga hugot nga pagpangamuyo. Kay sigurado, pamatian gid sang Ginoo kagatagan sang sabat ang imo mga ginapangamuyo sa iya. Kabalo kita, masiling ng ibang pangamuyo, kimo titawi nga, wala man, ay nga mga anak sin ko, Lord, sorry, pasansya lang, patawara sila. Di ba la? Kay tuod lang, ang Ginoo, hindi man direkta nga maghahatag sabat sa itong ginapangamuyo sa iya, kundi mangita na siya paagi kung paano kaniya buligan, kag kung paano niya mahatagan sabat ang imo ginapangayo sa iya. Inday, divine, salamat gid sa imo, hindi ka magdula sang paglaom. Hindi ka dapat magkalisod. Kinahanglan, pakita mo ya sa special child mo, nga bisan ginabudlayan ikaw, nagayuhom ikaw sa pag-atipan kag pagpaninguha para sa iya. Siya ang imo inspirasyon. Siya ang imo inspirasyon. Kag bisan mag-pray ka, updon mo siya, bantayi bala. Updon mo siya, magpangamuyo, before magtulog. Gakatulog ka, mabugtawan mo siya kung kaisa, nagapray pa na siya, kag ginapray ka pa na niya. Tuod, ina siya na hindi ka magdula sang paglaom. Have more faith and have more trust sa aton Creator. Inday divine, may damo gid nga salamat kag sa iba naton dire nga mga kauturan nga nagapamati kag nagaupod sa This Is My Life sa karon nga hapon. Kung may matugda man kamo kag mabulig
man sa aton sini Sander karon nga hapon kay ginaproblemahan niya nga ginakusar sang iya timbang mo. Tiko na ko hindi man siya sala niya nga nahugakom yung butkon, di bala? Di man sala ina iya nadala siya sang iya balaytsyag kung tungod sa ginhimo sa iya anak na. Don't worry, may Diyos ang kalibutan. Mahangusti siya mangibabaw gyud, di bala? Na kung ano man ang inyo matugda, ada lang itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag hindi gani, ara man naton nga chat room sa mga naka-online, pwede gid ka mo dira makatugda. Relax lang ka mo dira. Dali lang kay pa ara bala no, sabton tada ang iban nga mga reaction sabton mo gid tita we. Hindi. Lawagon or basahon ko sa inyo ang mga reaction nila na kung anuman ang ila magtugda sa aton sinitag padala sang sulat. Siling din ni nadula. Dali lang din itong aton comments. Ari na lang di sa pihak. May nakita ko mong. May hapon, Tito We. Kay Divine, siling ni Ma'am Lani Hirumiano. Ma'am Lani, mayong hapon siling ni Ma'am Lani, mayong hapon tawi. Kay Divine, pabaiin na lang ng utod mo. Mayo gina nga klase utod. Mabalik gina sa iya. Mabalik na sa iyang ginhimo niya sa uli, hatagan mo lang pagtamod ang palabuton sang bata mo. Pray ka lang, hatagan ka mo sang maayo nga lawas day. Good luck. Salamat gid ma'am. Kag siling man ni Ma'am Ana, utod mo, may Dios, ipangamuyo mo gid siya na parte sa timbang pangayo advice bida, no? Pwede gina sa mga legal, no? Let's say sa mga abogado, kag magpagamuyo gid. Siling ni Ma'am Virgie Alpinda, agree gid ko sa imo Tita We, nga hindi gid dapat sakito ng isa ka special child. Dapat palang gaon ini siya. Salig ka lang kay God, kag magpakabakod ka sender. Ara nagaupod sa imo ang special angel ang imo bata. Wow, touch man ta, Ma'am Virgie. Thank you, Gid, no? Salamat, Gid. Okay, balikon ko lang na karon. Gani, relax ka mo. Mabalik si Tita Wilma para naman sa iTunes horoscope pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Life Extension Vitamin D3. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugat. Titing Angels, good afternoon, Action Wilma, and good day. Salamat, Gid. Barky Tribe, tita, pwede ma-shout out kay Kimpo Yulo Norbing Galicia and Gina Galicia. Always gid ka pamati sa action. Yes, Barky Tribe, salamat, Gid. Diding Alohamiento, mayong hapon, Tita We. Kag Rodney Ismaya, Tita Wilma, monitor lang kami di sa may batsuyan sa Ismaya Kingdom. Ismaya Kingdom sa Hacienda Antulanga. Salamat, Gid Rodney. Eddie Laos, ara lang sila. No, podman ni Nanay Isabel sa Victorias. Dovi Nieti Gallianero. Hello to we mayong hapon. Dovi Francine Airport. Nagapamati. Salamat, Gid. Alma Gonzalez Posisyon, monitor lang samtang kapanahi kagapangapi. Salamat kag mayong hapon. Okay, Cherish Chungson, Tita Wilma, ginatamiyo ko lang gali si Nanay Udik nga nagapamatigid sa imo adlaw-adlaw. Connie Laparan, tamiyaw ko lang family Laparan, Labaniego, Turbello family, kag Espericia, ang gatamiyaw Connie Laparan, sang Pandanon DSB, God bless. Thanks, good ma'am. Leo Telabine, Tita Wilma, monitor lang kami di sa imo. At tamiyaw ko pumuluyo sa barangay Manghanoy sa Mayle, Castiliana. Okay, salamat, Gid. Kay Cherise Tungson, Cherise Tungson, tamiyaw ko lang si Nanay Udik nga nagapamati sa imo adlaw-adlaw. Salamat, Gid. Kag, titing, dapat hindi pagsalig ang bata sa timbang, kay ang bata hindi dapat pagpadapatan
Kaluoy man. Ma'am Ana, salamat gid. Ay, oo, ma'am Ana, mo gina may mga tao gid man nga mo sina. Kay Melvin Solidarios Abdo, salamat kag mayong hapon. Okay, enough lang na anay ha. Balikan ka mo karon ni Tita Wilma. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Babatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga na-trap dito or na-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong.
Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon. Thanks, Gid. Bye, Laila. Naman ni. Ari naman ko sa balkon, gapusing. Kay program naman ikaw. Madula, Gid, ang katuyo ko. Kon Friday gaupod ko ta sa hindi ko sampo ta Holy Rosary kag may tamo sa yes, salamat Gid family sa pamilya ko no, Familia Balagosa, Alia family Villar kag Feria family, salamat Gid sa pagbasa. Okay, salamat Gid sa imo Inday Laila 7630. Yes, kay Nanay Feli, dira sa may Barangay Pahanukoy, maayong hapon. Good PM, Tita We. Greet ko lang advance happy birthday nga po ko si Dave Costudio sa November 1. Halin kay VITH Costudio. 6554. Happy rainy days to family Domio, kay Ma'am Monica, kay baby girl. Hello, baby girl. Ni si baby girl nga ginatamyaw per mini John Lambatin Domio. Special child man ini siya. Hello, baby girl. Kay Sandra, sang Barangay San Teodoro, Binalbagan. May damo ginisalamat. Ay, ho. Okay, monitor lang kami dirita sa Action Radio. Lucy Uduhan ini. Okay lang ina siya. Relax na lang kamo anay. Si Tita Wilma magabasa sang atong tag sa ka-zodiac sign para sa atong tag sa ka-horoscope. Pero mag-greet anay kita happy birthday sa mga nagasaulog sang ila kadlawan karon nga adlaw. Okay, happy birthday kay Jana Fernandez, no, sa itong drama department. Jana Fernandez, Jan, happy birthday. Halin sa, syempre, bugos naman nga puwersa sang Action Radio family. Yes, happy birthday man kay Nanay Dayin Diaz, no? Kay Magdalena Diaz dira sa may Isabela. Nanay Dayin, happy birthday sa imo. Halin sa salawayon mo nga bata kag makulit. Kag syempre halin man rin sa amon sa Action Radio. Nanay Dayin, maayo lang nga lawas na ang aton man nga wish para sa imo kaadlawan karon nga adlaw. Kag syempre sa mga gintamyaw may naton kaina nga naga-celebrate sa ila birthday today. Happy birthday Gid sa inyo and God bless. Diba? Dali lang may ari di isa ko man sa Tita We, abi mo sa nga okay, sa nakabantay ko isa ka special child 12 years old kag kuyapon hindi kahambal o katindog o kunpong ko kuguson lang siya permi abuton gani siya. Ayawan ko masahita kung abuton ko no sang kuya. Kay duha lang kami, kay iya lola permigalakat, kay iya mama sa Manila ga-work. Pero love ko gid ang bata, kay daw baby lang gihapon. Kag sa akon gahulid kun gabi. Sang naglain, naghalin ko to balabi mo lang, nila guro, ginhulidan, ginabot, sang kuyap tungang gabi na, napatay ang bata. Kaging kadtuan ako, kaging pabalo nga wala na. Galalain ko to ta. Kay 1 year akon bantay sa iya baw sa utats na. Kita mo, may ara gani tawo nga wala gani labot, di ba la? Mag-atipan ka do pareho lang ikaw isa ka iloy para sa ila, di ba la? Ang mga nagabantay sang kabataan ining mga yaya, di ba la? Mga iloy kag mga ginasaligan sa sulod sang puluyan. Yes. Kung mahulog ang balatyagon mo sa mga ginaatipan mo nga mga bata, sobra pang balatyagon mo sa iloy nga mahatag sa ila, ang kalapit or ang closeness balatyagon sang bata ara pa sa imo
kumparar sa iya ginikanan. Tsak tugid na. Ma'am Words, thank you, kid. Oo, Alas 2:43, Action Radio Philippine Standard Time. Ma-horoscope na gidya si Tita Wilma. So, bantayin ninyong inyo tag sa ka-zodiac sign. Para karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 21, tuig 2022. Unahong neton ang mga zodiac sign nga Libra. Yes, ining mga Libra, amo ining mga nataw Setyembre 24, tubtob, Oktubre 23. Libra, hindi matapos ang problema kung hindi mo pagatubangon kag pangitaan sang solusyon. Tandaan mo na. Ha? Kag hindi sa tanan nga tion mapalagyuhan mo ang problema. Pero kung ikaw magpakabakod, halos maangkon mo ang sabat sa problema nga ina. Gani, go na. Hindi pagpalagyuhi. Na? Hindi magpakatalaw. Kay nga sa tagsa ka problema nga masolusyonan kag malampuasan mo, nagadugang na isa sa imo kabakod. Libra, go na. Just 20, 35 kag 40 ang mga maswerte ninyo nga mga numero. Sapphire Blue is your lucky color. Ang mga Scorpio naman. Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Sa mga Scorpio, abitun isang maayo ang mga nagakatabo. Antes ka man maghatag sang imo opinyon, kung kinahanglanon gid. Kung mahimo suno sa imo zodiac sign, hindi ka magpasilabot sa iban. Okay, Scorpio? Maswerte nga mga numero 3, 7, 12, kag 15. Sky blue is your lucky color. Ang mga Sagittarius naman. Sagittarius, amo ining mga nataw Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Nagapabilin ikaw Sagittarius nga mabakod. Kag hindi basta-basta or let's say, hindi basta-basta mag-surrender sa problema. No? Wala ka dali-dali nga give up sa mga problema. Mangin negatibo ka, karon nga adlaw, nga dapat pakigbatuan mo ina. Mga maswati nga mga numero sa mga Sagittarian, 2, 10, 24, kag 32. Purple is your lucky color. Ang mga Capricorn naman. Capricorn, amoy ni mga natao, iya Disyembre 22, tubtob Enero, 19. Capricornian o mga Capricorn, preparar. Ha? Preparar tungod posible. May ara ikaw daw wala gina-expectar nga hitabo karon nga adlaw. Ha? May posibilidad sorpresa o kon balita nga babaton. Mas swerte mo or ninyo nga mga numero just si 8, 26, 30, kag 37. Your lucky color is golden yellow. Kadtuan naman natin ang mga Aquarius. Ang mga Aquarius mo naman ini mga natao Enero 20 tubtob Pebrero just si 8. Yes, Aquarian, ang madugay mo na nga ginapangita posible ara lang sa imo palibot. Ang madugay mo na nga pangitabi mo, nadula na gid sang lubos, hindi ara lang sa palibot mo, ha? Hindi ka magpangita sa mga malayo ang kung din mo palaghapon, kay nga halos makita mo na siya. Mas swati nga mga numero Aquarius, 12, 28, 37, kag 45. Peach is your lucky color. Kadtuan naman ito ng mga zodiac sign. Ang zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces, amoy ining mga natao, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Yes, Pisces, hindi ka mag-umpisa sang bag-o naman nga ulubrahon kung wala mo pa natapos ang imo na umpisahan. Preparar mo lang kaugalingon mo, Pisces, sa isa na naman kapag tilaw nga mag-aabot sa imo. Mas swerte nga mga numero sa mga Piscean, 5, 9, 18, kag 23. Your lucky color is red ruby. Inauna pa lang gabahin sa mga zodiac sign para man sa itong dagsa ka horoscope para karon nga adlaw. Yes, Cynthia Peñas, Tita We, good afternoon, happy weekend, God bless. Thank you, good mom. Manjo Arnejo, na mayong hapon action Tito Wilong monitor from Jesus Heights.
palihog tamyaw kay Diana Villanueva sang maayong hapon. Mary Joy Victorino Flores Macawili, maayong pagpamati sa ilan ni Mama Mary kag Papa Robert Flores sa Barangay Carulan, Cabangalan City, kag kay Ma'am Marilo Varon, salamat man kag maayong hapon dira sa may Binalbagan. Dala na da siyempre kay Manang Betty Lau kag sa pamilya Lau sa may Binalbagan. Relax lang si Tita Wilma, magabalik pa pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. So we understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa parehas nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamong salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yan sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat kami sa TN nga ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga impatigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an
nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin sa liwat may. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Aba, oo. Si Arlen Anardes, dugay-dugay, pero tapuson ko anay nabilin nga mga zodiac sign para sa itong horoscope. Aries. Ang zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries, amo ining mga natawo, Marso 21 tubtob Abril 19. Aryan or mga Aries, sino sa inyo horoscope kinanglan magpakabakod tungod may pagtilaw. May pagtilaw nga mag-aabot kag ina may magatakos sang inyo self-control. May bot sila yun in short, may manggarit-garit sa inyo na kinanglan nyo lang gid self-control para syempre layo ikaw sa gamo. Mas suwati nga mga numero sang Aries, 21, 34, 40, kag 44. Baby pink is your lucky color. Katuay naman ito ng zodiac sign nga Gemini. Ang mga Gemini, amoy ni mga natao, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Mga Gemini, sunod sa inyo horoscope, kinanglan ang inyo palamatinan, mangin maanting. Kinanglan sharp ang inyo sininga, palamatinan. Kag imuklat gid ang mga mata. Tungod, may makita ikaw o may makita ka mo, Gemini, kag may mga mabatian ka mo nga makahatag sa inyo kapag sikag kalipay. Kinanglan lang kulang ka mo karon nga adlaw and relax. Malsuwati nga mga numero siya ti 14, 21 kag 28. Maroon is your lucky color. Katuay naman neto ng zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer naman Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Mga Cancer, hindi pagpilita ang kaugalingon mo nga matapos ang imo ginaobra para nga ba hindi ka magbatya gila yun sang tuman nga kakapoy iya bi pag-relax bala hindi pag-uyangi ang imo puwersa kinanglan hinay-hinay lang kag amat-amat lang.
Maswerte nga mga numero cancer, 2, 12, 24 kag 31. Avocado green is your lucky color. Kadtuan naman nato ng zodiac sign nga Leo. Ang mga Leo, Hulyo 23, tubto Agosto 22. Yes, mga Leo, pila sa imo himuon karon nga adlaw, tanawang kaugalingon mo, ha? Kinahanglan, tagaan mo man panahon para matapos mo ang imo mga ulubrahon para nga hindi ka man magbatyag sang sobra-sobra nga kakapoy kag kalain sang pamatsyag. Pamatsyag mo, dugin puwersa mong kaugalingon mo para matapos ang tanan. Kinahanglan mo sunod sa imo horoscope, disiplina para sa imo trabaho. Mas swerte nga mga numero 2, 12, 24 kag 32. Neon green is your lucky color. Kadtuan naman natin ang Virgo. Ang mga Virgo, amo ini mga natawag Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, kung may trabaho, ikaw naming relasyon ninyo sa mga kaupdanan mo sa imo trabaho. Pero hindi ka lang magsalig sunod sa imo zodiac sign kay nga may nagabantay-bantay sa hulang mo. Isa pa, dulaa ang kahisa nga nabatyagan mo sa imo isig kapareho. Mas swerte nga mga numero 3, 11, 34 kag 39. Lavender is your lucky color. Nabatian na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para karon nga adlaw, Oktobre 21 tuig 2010. Impunto las 3, ato na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. And salamat gid sa pagupod sa itong 3 o'clock prayer. Salamat ma'am, kami di sa Isabela. Yes, ginagreet na ito dira sa Isabela Magalyon family. Kay Bing Magalyon, naga-monitor, gid permi ko no sa Action Radio. Imelda, salamat gid. Yes, Sir Alex Montesa. Ginatamyaw mo ni Sir Alex. Si Ma'am Vanessa Stark kag Doc Matt Mayo, Ma'am Chinky Delagdon, Sir Melili Uligo kag Sir Noel Amar, damo gid salamat tita we. Keep safe and thank you gid. Okay, salamat gid sir. Kag amo man nila balang greet ni Sir Melili Uligo, no? Ginagreet man ni Sir Melili Uligo sila ni Ma'am Vanessa kag Doc Matt Mayo dira iya. Kag dira man kay Melvin Solodaros Arjo. Salamat gid. Sir Mileli, yes, gintagtamyo to na ka, na nag-greet man si Ma'am Jean Kirillagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Thank you, gid, kay Joy Voluntata Suarez, dali lang gid. Kay Carl Kenneth Caniete, dira sa Barangay San Jose, Ibi Magalona, salamat gid. Kay Kurt Nathaniel De La Torre, monitor lang sa Purok Dulunan na Sian de Guba Central, Maaw. Kay Arlene Anerdes, na ginatamyaw niya mayong hapon, si Unyok Oroyni ng Nelsa and Daddy Reto, nga naga-monitor gid sa Barangay Anahaw, salamat gid. And yes, Homa Lumina, thank you, kid. Kag si Tita Wilma wala na sang panahon. Gani kita magapaalam sa iton man pagpangalagad karon nga pon sa This Is My Life. Pero nga iton Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Hebrew chapter 10 verse 1 to 3. Let us hold
unswervingly to the hope we profess. For he who promised is faithful. I can't say goodbye. Salamat gin kag mayong hapon sa inyo tenan standby sa may tahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Enjoy lang, happy lang, pero habnong-halong lang sa pagsaulog sang Mascara Festival diri sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.